na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:07, detalye na sang mga balita lokal. Nadugangan sang 26 ka kaso sang COVID-19 ang Western Visayas. Sa ginpagawa nga COVID-19 case bulletin number 94 sang Department of Health Western Visayas, ang panibago nga positibo ginalakipan sang napulo ka Bacolodnon, 8 sa probinsya sang Iloilo, 6 sa siyudad sang Iloilo, tag-isa sa Guimaras kag Negros Occidental. Sa mga nagpositibo, 14 ang locally stranded individuals kag 6 ang repatriated OFWs. Samtang may 2 naman ka recovery sa masakit kag inimo ang 24 anyos nga lalaki nga taga siyudad sang Escalante kag Negros Occidental kag 26 anyos nga lalaki nga taga Miagao, Iloilo. Ang may ako ng Western Visayas may kabilugan nga 274 ka kaso sang COVID-19, 138 ang aktibo, 125 ang recoveries kag 11 ang napatay. Nadugangan sa napulo ka kaso sa nagpositibo sa COVID-19 ang siyudad sang Bacolod kag isa naman sa Negros Occidental. Sa records ng Department of Health Western Visayas, ang mga nagpositibo ang ginalakipan sang 53 anyos nga babayi,
22 anyos nga babayi, 21 anyos nga lalaki, 61 anyos nga lalaki, duha ka nagaedad 24 anyos nga mga babayi, 29 anyos nga lalaki, 46 anyos nga babayi, kag duha ka nagaedad sang 28 anyos nga lalaki. Samtang ang nagrosanon ang isa ka 23 anyos nga babayi nga taga syudad sang Himamaylan. Ang 11 ka mga pasyente ang naka-facility quarantined. Siyam sa Bacolod ang locally stranded individuals. Ginkonformar ni Defense Secretary Delphine Lorenzana ang suspensyon sa biyahe sa mga locally stranded individuals pasulod sa Negros Occidental, Iloilo kag Region 8. Sa sulod sa duha ka semana, umpisa kahapon nga adlaw agud mapunggan ang posible pagdamo pa sang kaso sang COVID-19. Suno kay Lorenzana, ang syudad sa Bacolod kag Iloilo amo ang main ports kag seaports nga nagabaton sang LSIs, kag para naman sa Region 8 ang bilog nga rehiyon tungod magluwas sa air kag water transport, mayara pa sang ginabiyahe nga LSI by land. Duha pa ni Lorenzana, kinahanglan nga himuon ang tikang tungod nagapakita sa data halin sa syudad sa Bacolod kay syudad sang Iloilo nga ang LSI amo ang nagapasaka sa kaso sa nasambit nga mga local government units. Samtang ginpanugyan ni Lorenzana sa mga LSIs nga maghulat kung din sila subong nagatiner kag kung mahimo hindi magbiyahe pakadto sa airports kag seaports. Ginpahayag man ni Lorenzana nga bukas ang mga LGU sa pagbaton sa mga LSI apa ang problema tungod limitado ang quarantine facilities. Una diri ginpahayag sang Malacañang nga ginsuspense ang gobyerno ang biyahe para sa mga LSI sa gun maaktuhan ang concern sa mga local officials angod sa posible paglaptas ang COVID-19 sa mga probinsya. Nagpapanaog na sang direktiba ang Philippine Coast Guard kon PCG Negros Occidental sa tanang mga PCG substations kag mga puerto sa probinsya sang Negros Occidental nga hugto ng pagbantay sang biyahe sa masakayan pandagat matapos ginsuspend sang gobyerno ang biyahe sa mga locally stranded individual o kon LSI pabalik sa probinsya. Sunod kay PCG Negros Occidental Commander Johnson Benjamin, una na nga wala nagpanugot sa pagbaton sa mga LSI ang San Carlos kag Escalante Port gikan sa probinsya sang Cebu, kag karon tanan nga mga puerto na ang ginmanduan nga sundon ang mando sang gobyerno. Ginklaro ni Benjamin nga to go nga passenger o kon nga ang ginmanduan nga sundon ang mando sang gobyerno. Kag ginklaro ni Benjamin nga to go nga passenger vessel lamang nga nagadungka sa Bredco Port ang nagasakay sa pasahero gikan Metro Manila kag iban nga lugar sa luwas ng Region 6 rason kun nga mas mahapos ma-monitor sa mga otoridad ang biyahe. Dugang pa ni Benjamin base sa mando ginpanugutan pa sa gihapon ang pagbiyahe sa mga essential goods. Palayag ni Benjamin nga magapadayon ang biyahe sa mga fast crafts kag roll-on roll-off vessels sa lokal. Do 2 weeks nga suspended anay. So in effect wala na travel sa LSI LSI anyway ang tugo ni ang tugo lang naman ang may biyahe dading ang barko from Manila going to Bacolod. So anyway ang tugo away na sila kahapon pa na amo na may suspension sa LSI, and then ang amo niya counterpart man sa Manila. So sila man na to ang balidig gid ang pinaka main na control. Kabahin sa payag ni PCG Negros Occidental Commander Johnson Benjamin. Samtang nakapalagyo naman ang subject sa search warrant nga gin-service ang Philippine Drug Enforcement Agency sa may Purok Langis, Barangay Banago, Syudad sa Bacolod gahapon nga adlaw, Domingo. Ang ining nakapalagyo yung kilala kay Richard Claveria, legal sa pangidaron nga pumuluyo sa amuman nga lugar. Nakuha sa kwarto sa puluyan ni Claveria ang 4 ka bulto sa napatian shabu nga may market value nga 130,000 pesos. Suno kay Agent Bamboo sa PIDEA, anto sila nagkuha sa search warrant, nagpatigaan anay sila sa surveillance pagi sa test buy kag nagpositibo nga nagabaligya ang ining si Claveria. Si Claveria na preso na sadto sa kaangay man nga kaso, apan nagagwa kag nagpaidalo man sa programa nga Uplan Tokhang sa otoridad. Ang suspetsado ginakabig nga high value target kag ginhibalo pa sa otoridad kung sino ang nagasupply sa iya. Samtang ginkakibot naman ni Alex Claveria ang ama isang sining suspetsado, ang nakita nga 4 ka bulto sa shabu sa nagapati ini nga nagbago ng iya sining anak. Ginbulgar sa amay nga antes magpatigaan sa search ang PIDEA sa puluyan sa iyang bata. Una ni nga sila ilagin sulod sang temprano pa. Karon wala man sang ideya ang amay kundi ang anak nagkadto bangod pila na kaadlaw nga wala ini makitaan sa ila nga puluyan.
Arestado ang 29 anyos nga soltero sa bypass operation sa Purukwan, Barangay 4, Siyudad sang Himamaylan sa tong Sabado 10 sang gabi. Ang nadakpan ang ginkilala kay Johnny Vasquez, nagapuyo sa amuman nga barangay. Nakumpiskar sa kay Vasquez ang balor 17,000 pesos nga ginapatihan shabu, drug paraphernalia, 500 pesos nga buy-bust money, 20 pesos kag cellular phone. Ang suspect ang preso sa custodial facility sang Himamaylan PNP, samtang mga items ang ginpadala na sa crime laboratory diri sa syudad sang Bacolod. Serbi naman ang warrant of arrest sa top 1 wanted person sa Barangay Old Sagay, Siyudad sa Sagay, sa itong Sabado sang aga. Ang subject sa sininga sa warrant of arrest, ginkilala kay Leopoldo Cherita, 53 anyos, kag pumuluyo sa amuman nga lugar. Ang mandamiento de arresto ang gitpapraog ni Honorable Renato Muniez, Executive Judge ng Regional Trial Court 6 Judicial Region, Branch 60 sa Cadiz City, sa kaso ng frustrated murder. Ang korte nagmando sa sining sospetsado nga magbayad sang 200,000 pesos para sa temporaryo nga kailwayan. Si Charita karon ang preso sa custodial facility sang Sagay PNP. Kag sa katapusan nga balita lokal, pilason ang bata matapos ginbuno sang iya kaugalingon nga amay sa CBC Pait, Barangay Pait, Siyudad sang La Carlota sa tong Sabado sang 8 sang gabi. Ang biktima ang ginkilala kay Richard Villaester Jr., 21 anyos, samtang suspect ang ginkilala naman kay Richard Villaester Sr. tanan nagapuyo sa amo nga lugar. Sa investigasyon sang La Carlota PNP sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe, ginsaway sang biktima ang suspect nga maghipos kay nagakatulog ang iya nga bata. Imbis nga maghipos, nagkuha sang patalom ang amay, ginbuno ang anak sa tiyan. Nagainom sa makaulubog nga ilimnon ang suspect sa nahimo ang krimen. Nadakpa naman ang amay kag karon preso sa custodial facility sang La Carlota PNP, samtang nagapadayon nga ginabulong sa hospital ang iya sini nga bata. Aksyon Radio Philippines Standard Time, Lasais 15. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, sa panahon subong sa new normal, ang paghalong sa ato ni kaing lawas ang dapat gid naton nga prioridad. Back to basic mga ka-aksyon, hand washing kag good personal hygiene ang importante gid. Gani ginang-rekomendar ko gid sa inyo ang garantisado kag kwalipikado nga Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap mga ka-aksyon, 100% ini nga natural kag organic. Scientifically proven pa nga antibacterial, antiviral, kag antifungal soap. Chemical-free ini mga ka-aksyon, kag very mild sa aton nga skin. Pwede man magamit bilang feminine wash, pwede man bilang shampoo sa may mga kaspa dira, sa may mga punggod, may body odor, kag iban pa nga skin diseases. Rekomendado gid ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Sa Bacolod, mabakal ini sa Wakong Stores kag Sincere Drug Stores. Available man sa mga drug stores malapit sa inyo mga lugar. Kaag sa aton nga mga ka-aksyon bala, ilikawan naton ining mga respiratory diseases sa karon nga panahon. Ilabi na ining tig-ululan. Amo na nga gina-recommend naton sa inyo ang ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen kag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule kag ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Kabalo bala kamo nga ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, 100% natural, wala sang preservatives, kag 100% nga mangosteen. Kabalo kamo sa research mga ka-aksyon, inigali ang mangosteen nga yara sa ako ng santhones nga yara sa mangosteen, hindi mangin epektibo, madula ang pag-epektibo niya sini kung simbugan nimo sa ibang nga erba. Amo na nga ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule ginhimo iniya sa 100% nga mangosteen, wala sang preservatives, wala sang additives, wala sang expanders, purong-puro. So makuha mo gid ang health benefit kag ang healing properties nga yara sa mangosteen. May vitamin B complex pa ini siya, ang vitamin akon ang B1 para sa aton nga reflexes o nerves, ang B6 para sa aton pabakod baga, likaw kita sa ubo, ang B12 para sa maayo nga absorption sang sustansya halin sa pagkaon nga aton nga ginakaon. So mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea ka na kay magabakod ang aton sining resistensya, magabakod ang aton immune system batok sa mga respiratory diseases. Mabakal naton ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule sa tag na 10 ka pesos lang, samtang ang pure kung Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea tag 18 pesos. Pwede mo ni matimpla sa 1 ka litro nga tubig para sa bilog nga
pamilya. Mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wacom Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, kay iban pa nga mabutika malapit lang sa inyo lugar. Kaso sang COVID-19 sa Pilipinas nagdangat na masobra 35,000. Samtang Pilipinas may pinakamanasig nga pagsaka sang COVID-19 cases sa Western Pacific region. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Ko si Ninita Latumbo, taga San Isidro, La Paz. Sila isang doktor, si na kunong bukol ko sa Bayan. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa bisan anong nakalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay sa 22, detalye na sang mga balita nasyonal. Nadugangan sang 653 ang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Sagin pagwa nga datos sang Department of Health as of June 28, 2020, may kabilugan nga 35,455 ang kumpirmado nga kaso sang masakit sa pungsod.
Sa 653, 485 diri ang fresh cases, kag 168 ang late cases. Nagsaka naman sa 9,686 ang recoveries, matapos nadugangan sa 258 ka naka-recover. 8 ang nadugang patay, rason nga nagsaka sa 1,244 ang total death tungod sa COVID-19 diri sa Pilipinas. Ginpahayag ni Senate President Vicente Soto III nga dapat aktuhan sa Interagency Task Force sa mga health protocols kag programa ang ginahimo sa Department of Health. Nagwa ang palayag sang senador matapos ginpahayag sang World Health Organization nga ang pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas ang mga pinakamadasig sa bugos nga Western Pacific Region. Suno kay Soto, mayara sang sala sa ginahimo sang DOH, partikular na sumatikang para sa COVID-19 response, lakip na ang contact tracing kag agresibo nga pagpangita sang bulong para sa virus. Ang Pilipinas ang naka-record na sang masobra 35,000 ka kaso sang COVID-19 base sa Hunyo 28 nga ginpagwa nga record sang Department of Health. Ginpakamalaot naman sang Dr. to the Barrios ang mando sang Department of Health nga pagsaylo sang rural health physician sa Region 6 kag 7 sa pribadong ospital sa siyudad sa Cebu para sa COVID-19 response. Sa joint position paper, ginapangabay nila nga hindi pagdayunon ang ginakabig abrupt exploitative order nga gin-issue sa Hunyo 26 nga nagamando sa mga katapos sang Dr. to the Barrios ang halin sa Region 6 nga mag-report sa siyudad sa Cebu sa Hunyo 30 tubtob September 5 kag ang mga taga Region 8 mag-report naman sa Hunyo 26 tubtob Hulyo 30. Sunod sa DTTV, ang mga doktor nga kalakip sa mando wala makahibalo angot sa deployment, wala man sang konsultasyon sa stakeholders, kag wala sang specific guidelines kag protocols ang inhatag. Palayag pa sang DTTV nga isa kapag abuso sa mga doktor ang ginahimo sang DOH tungod wala sang klarong impormasyon kag guidelines para sa ilang nga proteksyon nga basta na lang i-deploy sa siyudad sang Cebu. Ginaduso ni Quezon City Representative Precious Castelo sa otoridad nga panugutan ng publiko nga makatabok sa piyak nga border pagi sa pagpresentar lamang sang health clearance sa baylo nga travel pass ina-issue sang Philippine National Police o kon PNP. Suno kay Castelo, hindi dapat pagpabugatan pa ang publiko nga kinahanglan pa nga mag-secure sang travel pass agon makapauli sa ilatag sa kaprobinsya. Patag ni Castelo, ang COVID-19 crisis isa ka issue sa ikayong lawas kag dapat tutukan sa otoridad ang pag-issue sang medical certificate nga madasig kag efficient. Nagwa ang apelasyon ni Castelo matapos makabaton ini sang report nga madamo ang nagapila sa PNP headquarters para makakuha sang travel pass nga isa sa rason nga nagapadelay sang ila pagpauli sa ila mga probinsya. Nanawagan man na ang House Committee on Public Accounts ang repatriation para sa 167,000 ka mga OFWs nga stranded sa nagkalain-lain nga pungsod tungod sa COVID-19 pandemic. Partikular nga ginapangabay sa House panel sa Interagency Task Force kag Civil Aviation Authority of the Philippines nga kakason ang limitasyon sa kanamuon sang OFWs nga pwede lamang makabalik. Sunod kay Committee Chairman, Anak Kalusugan Party List Group Representative Mike Devansor, magabay na lamang ang nabilin nga kwarta sa mga stranded OFWs, rason nga ang bulig sang gobyerno amo na lamang ang ilang ginasaligan, ilabi na sa pagkaon. Una dre, natukiban nga ang IATF kag CAAP, nagpatuman sang tubdob isa lamang kalibo sa mga OFWs ang inapanugutan nga magapauli sa piyak nga may kapin sa 24,000 pa ka returnees ang na-stranded sa Manila sa sulod na sang 3 ka semana. Ginaduso ni Senator Amy Marcos nga himuon mandatory ang work from home arrangement sa karon nga ang pungsod paday nga nagapakigbato agon matap na ang COVID-19. Tuyo sa nga ginfile nga Senate Bill number 1448 ni Marcos, ang mga himuon mandatory option ang work from home para sa mga empleyado nga hindi kinahanglan sa ang pisikal nga presensya sa lugar nga ginatrabahoan agod nga matapos ang trabaho kag nagalawig sa trabaho sa isa ka tuig pasaka. Suno sa senador, mathag nga sa idalom sang new normal ang physical distancing bago nga hygiene standards kag limitado nga physical contacts ang kinahanglan nga ipatuman tungod sa pandam sang COVID-19. Ang Senate Bill number 1448 tuyo amendahan sang Republic Act 11165 o kon Telecommuting Act nga nagahatag option para sa flexible nga work arrangement nga nagatugot sa empleyado nga magtrabaho sa alternative workplace pagi sa paggamit sang telecommunication o kon computer technologies. Ginaduso naman ni ACPA Teachers Party List Representative Franz Castro ang hagna nga tuyo nga mahatagan sang 1,500 pesos nga monthly internet allowance ang mga public school teachers para makabulig sa mga manunudlo nga malambot
kung malambot ang requirement sa blended mode of learning ang ginaduso sa Department of Education para sa pagbukas ng klase. Sa House Bill 7034, tungod sa magamay nga sweldo sa mga manunudlo, dapat ang gobyerno ang mga maghatag sang kinahanglanon nga gamit agud nga mapatuman sa mga panibag-o nga mode of teaching. Suno pa kay Castro, hindi kaigo ang chalk allowance nga ginhatag sa mga manunudlo para sa estable nga internet connection nga magalawig sa bilog nga school year. Duha man ni Castro nga mga manunudlo na puwersa naman nga magpangita sang gadget agud mag-comply sa ginapangayo sa ila. Palayag pa ni Castro nga kung makapasar ang hagna, dako ini nga bulig para sa mga manunudlo para makakomply sa new normal nga ipatuman sang DepEd. Kag sa katapusan nga balita national, ginapangabay ni Vice President Leni Robredo sa Duterte administration nga hindi dapat mag-oversensitive batok sa mga pakamalaot. Ginhimo ini ni Robredo nga pahayag bilang sabat sa ginpalayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ang ginalantaw lamang sang Vice Presidente among lapses sa administrasyon. Sulo kay Robredo, panahon subong sang krisis kag wala sang lugar ang paghimo sang sala tungod sa kada sala kabuhi sang tao ang nakataya. Dugang pa ni Robredo, kinahanglan pa nga mapabalo kung ano ang sala, agod ini ang makayo kag ma-improve. Ginklaro man ni Robredo nga hindi subong panahon sang pamulitika, tuhay naman sa palayag ni Roque nga ginahimo lamang ini sang Vice Presidente, agod makuha ang simpatiya sang publiko. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, kay balo ka mabla nga sa sini nga panahon, importante gid nga aton halungan ang aton ikaayong lawas. Agud malikawan ang balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Yari na ang Sunthorn Plus Gold mga ka-aksyon. Ining Sunthorn Plus Gold mas gin pa improve kag mas epektibo na bawod mayara ni sang extracted nga mangosteen, malunggay, amargoso, garlic kag spirulina ang mga mas epektibo nga makabulig batok sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag, bukol kag iban pa. Gani sa aton mga ka-aksyon, magamit na sang Sunthorn Plus Gold, mabakal ini sa mga butika. Inyong ipamatiya na ato nagapangunang mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting